na lipay gid kita kon ano biskan paano nakabulig kita agud nga kaya mo manang aton nga ginatingwa nga makabulig agud sa problema dira sa sanitarium hospital dira sa banwa sa Santa Barbara. Kung inyo madumduman sa una sa nagaproblema gid dira ang aton mga empleyado kag empleyada tungod sa wala pag-intindihan na isang opisyalis dira sa sanitarium hospital nag delivered ako sa privilege speech agud ang sangguniang palalawigan makabulig man solbar sa problema dira. Isa sa rekomendasyon naton base sa committee report man sa Committee on Health. Itong privilege speech naton gin-referred sa Committee on Health sa sangguniang palalawigan. Isa ka rekomendasyon naton nga dapat ma-reactivate ang hearing committee kundiin amo ning committee nga mag-hear sang administrative kag mag-decide sa administrative cases involving health workers hindi lang sa probinsya sang Iloilo kundi sa Region 6. Ang chairperson sa sininga committee among provincial health officer amo na ang sa Magna Carta sang health workers nakabutang. May provision sina sa Magna Carta sa health workers. Ang isa pa gidaton ka rekomendasyon sa to amo man ang request sa regional director sa Department of Health nga pangitaan paagi na masolbar ang problema dira sa sanitarium man ining sanitarium under ni sa Department of Health. Nag-intervene lang kita dire kay ti ang ining sanitarium hospital ara sa municipality of Santa Barbara, one of the municipalities sang segundo distrito sa probinsya sang Iloilo. And madamo dira empleyado kag empleyada nga taga segundo distrito kag madamo dira pasyente nga ginadala na confined dira sa sanitarium hospital nga taga segundo distrito man. Nalipay kita nga sa sini nga tion as if daw naghaganahagan ang problema dira sa sanitarium hospital kag nalipay gid kita biskan paano nga paagi kita o kami diri sa sangguniang panalawigan nagatingwa gid kag nakabulig gid para nga masolbar ang problema dira sa sanitarium hospital. After sang inyo gin patigay nga committee hearing, may mga feedback pa ikaw nga nabaton from the ground halin sa mga nagprotesta dito kung ano ang ilang ang sitwasyon? Pagkatapos ang committee hearing, there was a lull. Then after that, madamo naman kita nabatian nga problema ara sa gihapon. Sang naprobahan na ang resolution sa sangguniang panalawigan, itong gimensionar ko a while ago, subong review namon ang sitwasyon kag daw wala naman kita sang nabatian nga problema pa dira sa sanitarium hospital. Ilang taon ta sa masunod nga mga inadlaw kung ano ang I hope nga nasolbar na gid man dira ang problema sa sanitarium hospital. Kaya ting ligat tong concern nila, delayed nga sweldo kag ang elevator nga daw ay gandar dito. Subong way kita na sang feedback o possibly base ka na tagaan na nila to sang attention. So far subong daw wala na ko sa nabatian nga reklamo, but 2 weeks ago or 3 weeks ago may nabatian pa ako nga reklamo. Amo tong nagistoryanay kami sa chairman sa Committee on Health nga dapat speed up ang pagpreparar sa committee report kag ang pagpreparar sa rekomendasyon base sa committee report para iskan paano makabulig ang sangguniang panalawigan sa pagsolbar sa problema dira sa sanitarium hospital. Mayo na gali gina ventilate ba nila ang concerns nila dira
kag bilang elective official sa probinsya nagarepresentar sa segundo distrito, nagdalagan kita nag-interact kita sa gobyerno bilang elective official, gusto ta magbulig sa nagakinahanglan sa kung ano man masarangan sa aton opisina, nagatingwa gid kita nga makabulig kag nagatingwa gid kita nga masolbar ang problema. In the event nga magbalik inang problema dira, no? So sa gihapon, welcome kag ready gid kita sa entertain sa kung sino man magreklamo kag tingwaan naton nga matagaan sa solusyon ang problema dira nga magatuhaw naman. So at least na sa subong masiling naton nga nakahatag gid sang tulid nga akto ang Sangguniang Panlalawigan pagi sa imong pagtulpangon sa sining problema kag ang ini nga ma-concern sa aton mga pumuluyo mabutangan gid sang ligwa nga kung ano man ang ilang kabalaka may ara na sila sang katuan kag sigurado nga matipanan o kung matender ang ini nga mga concerns nila. Ano man nga concern sa pumuluyo na silaw nila makabulig ang Sangguniang Panlalawigan sa sina nga problema, they have to feel free sa pag-communicate samon, sa pagkanto samon kay sana siling ko na ari kami diri sa amo nga pwesto tungod interesado gid kami sa nga makabulig sa nagakinahanglan sa masarangan sa amon opisina.